Likod, kaliwa at You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Daily Light from God's Word radio broadcast, Ilonggo version. Nagapasalamat kita nga ining aton nga segment karon gina-replay sa Hinubaan, Negros Occidental, sa Kaliling Kawayan, Gilhungan Kawayan, Bantayan B Kabankalan, bisan pa sa Daan Banwa, Kabankalan City. Kag bisan pa dira sa Canlaon City, nagapasalamat kita sa technology nga pinaagi diri sa Facebook Live. Ikaw karon abyan makabati sa sining pagtudlo sang pulong sa Ginoo. Diri sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 22. Nagasiling ang balahan kasulatan, ginhimo ini ni Noe suno sa tanan nga ginsugo sang Dios sa iya. Amo ang ginhimo niya. And Noah did this. He did everything that God had commanded him. Amo ini ang masin naton dalayawon nga bahin sang pagkabuhi ni Noah. Kinanglan bantayan naton ang aton kaugalingon nga tungod sa sala sa kalibutan, tungod sa tinunto kag bisyo sa mga tao sa sini nga panahon karon, may tendency nga kita madalahig sa walay pagtuo kag pagtuman sa mga katawan sa Dios. We must be on guard against becoming uncompassionate when God allows people to live sinful lives and even prosper. Kung kaysa sa nagatanaw kita nga nagamanggaranon ang mga malauton kag ang mga makasasala, mga tao nga wala gani simba-simba, daw makasiling ka maayo pa siguro nga hindi na lang mag-alagad sa Dios o kung magsimba. Ayaw. Isikway ina nga balatyagon. Kay suno sa manog salmo, daw ginapatambok lang na sila para nga pagaihawon. Si Noah nagatubang sa mga paghangkat o kon sang kaigyonan sa pagkabuhi nga matutom, sincero, tinagipuson nga pag-alagad sa Dios sa tunga sang pagyubit, pagyao-yao, pagpakahuya, kag paghambal sa mga masakit nga mga pulong sa mga katawan. Aton makita diri nga ini si Noah, kaupod sang iya nga panimalay, sila nagtuman sa kasuguan sang Dios. Ang dalayawon diri sa kay Noah abyan amo nga iya nadala ang iya nga asawa. Ang iya mga kabataan kag iya mga umagad, siyempre tungod sa bugay sang Ginoo kag pagbulig sang Ginoo sa iya. Pero paano nga madala niya ang iya mga kabataan kag iya nga mga daughters-in-law kung
kiwi man ang iya klase sa pagpangabuhi. Siguro ang kabangdanan abyan nga wala ikaw nakadala sang imo umagad o kon sang imo binalay, meaning umagad nga babay. Tungod kay hindi man ikaw matutong sa pag-alagad sa Dios subong isa ka Kristohanon. Siguro ang imo negosyo may mga tinunto, may mga paglimbong, may mga binutig. Siguro ang imo kabuhi nagagamit ikaw sa ginatuwag double standard. Lain man ang pang pamilya, lain man ang pang kasilingan, o kung lain man ang pagpangalagad sa Ginoo. Kinanglan may integridad kita. Si Noah nagbaton sang kusog bugay kag bulig sang Ginoo nga siya magkabuhi sa sulod sang 120 ka tuig nga ginhatag sang Dios sa mga katawhan agod nga sila makabati, makahinulsol kag magtuman magsalig sa Dios. Hamak mo 120 ka tuig nga si Noah pahayag sining kamaturan nga may magaabot nga anaw subong paghukom sa mga katawan tungod sang ila pagkamalauton. Aton makita diri sa sining nga bahin sa bulan kasulatan kung ano ang natabo sa Mateo Kapitulo 24. Ini nga mga katawhan sa panahon ni Noe, mga tao nga gusto lang sang lingaw-lingaw. Mateo 24 versikulo 38, kay subong sadtong mga adlaw. Sa wala pa ang anaw sila nagakaon, kag nagainom, kag nagapangasawa, kag nagapamana, tubtob sa adlaw nga nagsulod si Noe sa arka. Ini nga nagapangasawa kag nagapamana, nagailis-ilis sila sang ila mga asawa o kung sang ila nga bana. Tuman kamalauton ang mga tao. Wala na sila nagasalig kag nagatuman sang ila mga panaad. Mga tao sila nga gusto na lang sang kalingawan, kalipay, bisan nga sa pag-angkon o sa pagbatyag nila sini, nagadisobey sila sa Dios. Abyan, ang panahon ni Noe, tubtob nga siya nagsulod dito sa arka, kaangay sang aton panahon karon. Diri sa ikaduhang Pedro Kapitulo